naara ka na sa Iglesia Katolika, my brother and sister. Amen? So nga naghambal ka sa rel, ang ginasiling nimo ang Sabado hindi tinuod kay gihimo isang tawo. Ang hambal nga Sabado iyan na sa mga Spanish nga mga pinulungan. Gani ang Sabado equivalent na siya sa Saturday sa aton nga kapanahonan karon. Gani hindi pagtudloi sa mga sayop ang aton mga katawhan kag aton mga batanon. Sa hindi tama nga pagtudlo agud hindi sila magtalang sa kamatuoran. Kung imo gusto nga amo na iya nga ang Lunes amo na ang unang adlaw nga nugobra kag himuon nimo nga ang Domingo amo nang himuon mo kapito sunod sa ginahambal nimo nga doktrina sa inyo nga simbahan nga Katoliko, sa inyo lang na kagustuhan. Pero hindi na amo ang ginasulat sa aton nga mga libro kag sa balaan nga kasulatan. Tanawa ang diksyonaryo kung ano ang ginahambal sa adlaw nga Domingo.